verify or why pa man nagid sang matulid gid balaw kon na mas dako pa nga detalye sang sining technical condition sang aircraft until ngayon siya ang ma-inspect sang mga eksperto. Ang isa na dere sa mga ginakangawaan nga ini ang posible nga magresulta sa losses nga 3 billion na US dollars. And including na dere ang iyang nga restoration for over 5 years. Imagine mo ang kadakon sining nasambit ang eroplano banwa, and our task or ang task kanila ma-ensure nga ini siya dapat ma-cover sang Russian Federation. Tinaya ko na sabdo na sang Russia ang ining pagpakaayo sa ning nasambit ang eroplano nga nagtuga sang intentional damage. Genpontariya ginila mga airport abi o kan mga paluparan dito sa may Ukraine, including na ang aviation and air cargo sector. Asunod ba ni sang pagkuha sang ining Chernobyl nuclear power plant nga subong nga morning isa sa mga nakangawaan sang Ukrainian authorities. Ang Fire Information for Resource Management System ang nakadetect sa multiple fires sa may airport, kalakip na sa may hangar kung saan nabutang ang ining nasambit nga eroplano. Nadetekta siya alas 11:13 sang udto, Domingo, oras dito sa Ukraine o kahapon, according dari sa may NASA data and sa iba na pa nga mga nakakuha sining images. Ang Antonov 225 nagsugod actually ning story niya sang 1960 and then 1970s when the Soviet Union was locked into a race into space with the United States. Kag sa pagtapos sang 1970, ang ining pagkinahanglan na bala nga dapat may ragid sang dako nga eroplano sa pagtransport sang large and heavy loads from their places of assembly padulong sa may Baikonur Cosmodrome. Amon ni ang isa sa mga nagduso ko na nga nahuman ang ining Antonov -225 nga subong. Amo na ni ang pinakadako nga eroplano sa bilog na kalibutan. So tama siniya kanugon na banwa, and hindi pa ninaton mapaktan ko dano kadugay ang pag-rebuild o kanang pagpatukod siniliwat because sang extent sang damage sining nasambit ang eroplano. Subong isa na diri sa mga ginapaandam sang Ukraine banwa ang ining pagtaas sang radiation level. Pagsaka sang radiation level sa may Chernobyl exclusion zone, humalin sang naagaw sang Russian troops ang ining nuclear power plant. Although ang paglantaw diri sang nuclear watchdog sang United Nations, wala man gid kuno sang danger. Si Russian President Vladimir Putin ang nagamando sa ning tropa nga invade ang ining Ukraine, and sa muman nga adlaw sang nagligad nga adlaw sang Webes oras dari sa aton sa Pilipinas. Naagaw nila ang Chernobyl nuclear power plant sa isa ka most radioactive places on Earth. Ang Ukrainian authorities sa nagpahayag nga na-inform sila nga ang United Nations International Atomic Energy Agency ang nagasiling nga na-lose nila ang control sang highly radioactive fuel rod na gikan sa may power plant. And in the terrible hands of the aggressor, sunod rin sa Ukraine Environmental Protection Ministry, this significant amount of plutonium-239 can become a nuclear bomb that will turn thousands of hectares into a dead, lifeless desert. Ang
humanitarian and environmental consequences of such a catastrophe wala sang border and ini ang magatuga sang terrible nga konsekwensya sa mga pumuloyo. However, ang IAEA ang nagpahayag nga ang radiation level ang nagapabilin nga manubo kag wala pa man kuno sang threat sa human life o kon sa kayong lawas sang mga pumuloyo. Tiganaasa sa nila dari ang ining reading nga na-report sang mga regulator banwa, and then ini siya ang isa sa mga within paman kuno sa operational range nga na measure dira sa may exclusion na zone humalin sa ini ang na-establish, and therefore do not pose any danger mamoton ko gani sa may publiko. Isilingan nila ang higher radiation level may have been caused by a heavy military vehicles stirring up soil still contaminated from the 1986 accident. Okay na siya dira sa may zoom naton. Kay man ang parlamento sa Ukraine bago gilamang nagpagwama sa pahayag ang data nila from the automated radiation monitoring system in the Chernobyl inclusion zone indicated higher than usual levels of radiation. Tikon ini ang madamage sa pagida sa ni Banwa aban ng isa sa ginakangawaan kung ma-afford man sang Russia since kanto paray man lang sila sang Ukraine kung tuuro na gidini nila. Di siguro hindi lang man ni Ukraine ang mapektuhan kag sinugid yabi ang presidente bisan paguro si President Vladimir Putin, hindi man maka-afford nga makita niya amogid na iya ka pulbos. Amogid na ka pulbos. Because hindi lang Ukraine na mapektuhan na sini, kalakip naman ang Russia. Ang gamma radiation level have been exceeded at a significant number of observation points. Siling diri sang parlamento, and due to the occupation and hostilities, it is currently impossible to establish the reasons for the change in the radiation background dira sa may exclusion zone banwa. Kag iban pagid nga mga ginakangawaan siling ganid diri sa Estados Unidos, tiganabantayan nila siya naton kung ano ginabi na dira iya kanisidido si President Vladimir Putin nga maalerto o kung i-activate ang iningan nuclear forces. Kay kung pwede balang may suryahan manikaning nga mayaraman sang statement kaya pagwa si President Vladimir Putin hindi man gid siguro nga pamatyon nga mga pumuluyo dira sa Ukraine banwa, but gusto lang man nila nga hindi lang gid mangin kabahin sang North Atlantic Treaty Organization, wala sang iban nga closer ties ang Ukraine with the European Union. Kay man, perte nga dan kaseloso si Russia. Perte kaseloso, imunan, kag may ginakangawaan man siya, nga may kaugalingon man nga interes ang Estados Unidos and then ang North Atlantic Treaty Organization sa Ukraine, and subong, tiwa man ganin sila sa mayagin na padala nga puwersa. Why man sila ganin sa may ginhatag dito nga mga tropa gid o kan hindi man sila basta-basta nga maka-deploy sang troops sa banwa because hindi man pwede nga ma-engage kagid dayon diri sa inaway. Tindang upod diri sining pag sinapol negotiation banwa sa may border sang Belarus ang Defense Minister nga si Oleksiy Reznikov kag Presidential Advisor nga si Mikhailo Podolyak. Si Vladimir Medinsky, ang pinuno sang Russian delegation, ang nagpahayag as every hour of conflict brings new casualties among Ukrainian soldiers. We are definitely interested in reaching any agreements as soon as possible. But those agreements should be for the benefit of both sides. Kaya hindi lang nga bayaan nila mo ng Ukraine and then wala sang maayo man nga madulot sa side sang Russia, and nagbabalibad na diri ang Kremlin o kon ng Russia
nga maghatag sang aim sang Russia ahead sa sining nga mga pag-istoryahanay. Kaya natabo ang ining pag-istoryahanay sa may Gomel, Belarus sa Rumyatsev Pashkevich residence. Tinaybaluan na to na mabaskog sa nga kalyado sang Russia ang Belarus, pero nagpasugwat na malang nga direng Ukraine because ini naton sila malipod manigar kadamo na sa nga numero sa mga nagkalamatay. In fact, ginabanta, hindi sila magnubo 5,000 ka mga Ukrainian soldiers ang mga nagkalamatay. Tiyan mo na nagbuhin sa ila 200,000 ka tropa, magluwas pa nga may mga sibilyan, may mga ordinaryo nga mga pumuluyo, may reserve force ang Ukraine banwa. Pero, why ni gyapon nagpapugong sa kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky nga maghingyo formally sa European Union nga pahanugutan ang Ukraine nga makaupod diri sa ila. Pinaagi sa special procedure immediately kadungan sang ilang pagdepensa sang kaugalingon sa invasion sang Russian forces. Our goal, sunod rin sa may presidente sang Ukraine, is to be with all Europeans and most importantly, to be equal. I'm sure that's fair. I am sure we deserve it. Siling sang presidente sang Ukraine. Kahit isubong magasulod na kita ikalima na nga adlaw sang pag-inaway dito sa may Ukraine. Karon, ano paglantawa diri sa mga eksperto nga nagabantay may kang tanan na sa aton security, not just sa Pilipinas but sa bilog nga kalibutan o kung sa mga hitabo sa iban nga parte sa kalibutan nga nag-apekto diri sa aton. Ini abiketa diri masalbar, ini man gid yang direkta gid balang maglapad ang ining kinagamo, but subong pala nga daan sa ning presyo sa produktong petrolyo, amo na ni ang dapat man nga daan sa aton nga gobyerno kag ginawelcome gid ginasugata sang mga Pilipino tagsa kadlaw sang Martes. Kasama natin ang ngayong umaga via Zoom ang security and foreign policy expert from UP Diliman, Professor Chester Cabalza. Live po tayo, sir, sa Bamaraji Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erdin. Magandang umaga po. Hello, sir. Aha. Okay. Sige, dala na lang sa may phone na abe Bombo to ano. Ay subong sa 5th day of fighting na. Nabatian ang mga pagsigabong antas sa paman ang kagahon o kon kagabi oras dito sa ilati Lunes local time sa may capital city ng Kiev and then sa may major eastern city sang Kharkiv. Sunod din sa confirmation sang European or sang Ukrainian authorities. Ang ining ginalauman na diri bala o kon expectation na banwa ang ginalauman nga ti ang iban pagida sa mga portion sa Ukraine ang makuha man sa Russian ground forces to capture major urban centers nga nagapalibot dira sa may Kiev banwa o kon sa may capital city or capital sang Ukraine. Ting iban na diri nga mga Pilipino actually matabat naman na sila nga nagpauli. Ang iban na diri di mas prefer nila nga magtener naman nga dito because a safe place naman sila o poda sang ilang nga mga employers. Ang Ukraine nagpanginwala subong sang report ang nuclear plant ang na-fall na gid into Russian hands. There was fighting around the Ukrainian port city of Mariupol sa bilog ini siyang gabi and then may mga huring-huring gabasi sa sulod lang gid sa pila ka mga inadlaw maga-fall sa Russia ang capital sang Ukraine. Kahit iwan man nagdadre sang
maging hatag abi nga inang fixed gid ba lang nga figure because intindihan man naton din syempre hindi man nagid nga account gid bala dayon ining numero sa mga sibilyan o mga soldado nga mga nagkalamatay. Professor Chester Cabaliza, sir, live po tayo sa Radyo Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erlin. Magandang umaga po. Magandang umaga, Bombo. Aha. Hello po. Nag-fluctuate po yung signal natin, sir. Kasi subong nagadangat na sa 102 ka mga sibilyan dito sa mga Ukraine na mga nagkalamatay. And then 304 ang pilason. But ang real figure is feared to be considerably higher. Sunod din sa may human rights chief sa United Nations nga si Michelle Bachelet. Ang iba na gani ganakangawaan nila diri nga masobra sa 500,000 people have fled Ukraine ubalin sa nagsugod ang ining Russian invasion sang tinalikda ng semana. Professor, magandang umaga po sa inyo, sir. Yes, magandang umaga po, Bob Erlin. Aha. Ano po yung pananaw ninyo dito, sir, sa pagsisimula na po ng peace talks between Russia and Ukraine? Kasi wala pong settlement, walang breakthrough. Magbabalik po sila sa sunod na mga araw. Technically, ang prognosis ko dito mukhang tatagal pa yung conflict dahil nagmamatigas ang Russia, no? Gusto niyang sakupin talaga ang Ukraine sa maraming dahilan, no? Unang-una yung resources ng Ukraine, no? Of course, alam naman natin na napakayaman ng bansa nito. Ito ang pangalawang pinakamalaking bansa sa Europe after Russia. And definitely may mga ore, missiles, energy at marami sila na mga resources at kumbaga. And secondly, of course, no, yung political issue nila, yung pagsama ng Ukraine sa European Union, isa yun sa mga dahilan kung bakit tumatanggi ang Russia at gustong sakupin ito dahil kung mangyaring maging miyembro ng European Union ang Ukraine, malamang na sila yung gateway, no, ng mga western countries laban sa Europe, laban sa Russia, definitely. And of course, no, kung nangyari yan, magiging member sila ng European Union, nandyan yung NATO, yun yung military force ng European Union para labanan ang lakas ng Russia. So, yun yung mga integral components kung bakit gusto sakupin ng Russia ang Ukraine. Pero kung matatandaan natin, isang bansa lang ang pinagmulan nitong dalawang bansa. Itong Ukraine at Russia. Actually, yung Ukraine is the cradle of civilization of Russia. Ito nga yung Mother Rus in ancient times, no, nung Kievan Empire pa nila. So, pareho sila ng lingwahe, ng reliyon. So, lumakas ang Russia at napag-iwanan ang Ukraine. Pero kung titingnan natin, marami rin silang mga naging komplikadong relasyon dahil nga sa yung nagkaroon sila ng Orange Revolution, dahil nga magkaiba na yung kanilang pananaw sa politika. Medyo gusto ng Ukraine maging mag-abide sa Western European principles at yung Russia, syempre pinaglalaban pa rin nila yung socialism nila. Okay. Hello po. Yes, yun ang pinag-uugat ng kanilang mga conflict, kumbaga, no? But anyway, going back to the peace process, no, mukhang matagal dahil alam naman natin ang peace process, peace agreement, maraming diskusyon yan, no? Diyan lumalabas yung mga demands ng bawat parties, no? And definitely, ano ba ang isa sa mga demand din ng Russia, of course, yung Crimea, no, na inanex nila na parte yan ng Ukraine. And secondly, yung pagtanggi ng Russia na maging parte ng European Union ang Ukraine, no. Actually, naging issue yan noon, yung dating presidente nila medyo sumunod sa Russia. Pero mukhang hindi pa rin naging maganda yung takbo ng kanilang relasyon dahil sa pagsakop ngayon ng Russia sa kanila. At pangatlo, syempre yung ekonomiya ng Russia, ng Ukraine, no.
nakadepende siya sa Russia, and secondly, malaking bagay din ang American intervention, no? Kasi kaya rin sinusustentuhan ng United States ang Ukraine dahil nga may interest sila, no, Okay. sa laban sa Russia. So Ano yun yung po yung ginagawa. ano po yung interest na yon, Professor? Well, ginagawa nilang buffer zone ang Ukraine, no? Kasi kaya nila tinitrain yung mga military at scholars ng Ukraine dahil nga may interest sila laban sa Russia. Magkatabi kasi ang Ukraine at Russia, at saka sila naman ang udyok na mapasama ang Ukraine sa European Union. Actually, yung mga big powers ng European Union like Germany and France, ayaw nilang mapasama ang Ukraine sa European Union. Okay. Yun nga lang, dahil sa very robust relationship ng Ukraine and US, napapa-oo na lang ang European Union. Pero iba ang stand ngayon ng Biden administration. Ang sabi nila, hindi sila makikialam sa laban na ito dahil nga nagpo-pull out na nga sila sa different hotspots around the world. No? Una-una sa Afghanistan, Middle East, nag-pull out na sila sa Europe, nag-pull out na rin sila. So, dyan sa Balkan region, nag-pull out na sila kasi ang kanila focus ngayon is on the Indo-Pacific dahil nga sa China aggression. No? So, yun ang nila. Nagulat sila dahil sa Russian aggression ngayon at tinutuon ni Putin yung kanyang pakikipagyera. Ngayon, tatagal ba ang So gulo? meaning, sir, Definitely. na-detect ni Putin at naunahan po yung naunahan United ni States. Putin. Kumbaga, alam niya ang strategy ng US, no? So binabasa nila. So ngayon, na-provoke din ang Russia because of their interest over Ukraine. Ganun ang nangyayari ngayon. Ngayon, ang tanong, tatagal ba ang conflict, no? Itong giyera na ito? Definitely, hanggat hindi nakukuha ni Putin yung gusto niya. Ano ba ang gusto ni Putin? One is, of course, to subdue Ukraine, no? Because of the many reasons na sinabi natin kanina, yung natural resources nila, yung military power nila. Although compared to Russia, mas malakas si Russia, pero palaban si Ukraine, hindi naman siya basta-basta lang na gano'n dahil rin siya, highly powered military power din yung Ukraine kasi nag-i-invest talaga sila sa military build-up nila. And thirdly, yung American Alliance of Ukraine, no? Dahil parang rin yan China-Taiwan issue, ang Taiwan, diba, suportado ng US. So ganun din yung sitwasyon ngayon doon, no? Suportado ng US ang Ukraine sa maraming pamamaraan, no? But nonetheless, no, ano ang effect naman nito sa buong mundo kasi halos lahat pinag-uusapan ang Russia-Ukraine at ano ang magiging epekto nito sa Pilipinas, no? One is of course, no, yung alam naman natin na ang source of economies nitong dalawa na ito, itong bansa nito boils down to energy, no? Malaki ang contribution nila sa economic pie around the world on energy sources. So kaya tumataas yung ating mga oil and energy prices ngayon because of the conflict right now. And secondly, may economic sanctions ngayon na ginagawa, no? This is although hindi pa natin makikita ngayon yung high effect niya, but definitely, no, kung mangyari 'yon, magkakaumbusan yung rin. Pwede rin mangyari na yung source of income and source of military power ng Russia medyo humina kasi nga kailangan nila ng pera. Definitely, once you have economic sanctions, hindi makikipag-trade yung bansa, mauubos yung national coffers nila, yung pera nila sa Russia. Dahil nakatutok ngayon sila sa giyera, and it's very expensive to wage war in this situation. And of course, no, the world is still recovering from the pandemic, no. So doon natin nakatuon yung mga pera ng bawat bansa sa COVID-19 recovery. But now, dalawa yung pera, yung pinagtutuunan nila, the recovery and of course economic recovery and of course yung military victory nila. So meaning, sir, dapat makukuha ni Putin yung gusto niya as soon as possible.
Kasi Yes, pero kung actually lumampas na siya sa timeline niya. Nagbigay lang okay. siya ng timeline niya, eh. Actually, 2 weeks lang ganyan ang timeline niya. Mukhang palaban si Ukraine at Mhm. mukhang yung timeline niya hindi na guarantee. So, Opo. definitely ito yung mga security guarantees na iniisip niya pero nag-fail siya, no? Aha. Bakit siya nag-fail? One, of course, lumalaban ang Ukraine. Number two, may support ang international community sa Ukraine kaya nagkaroon ng mga economic sanctions Mhm. from the US and of course Asian countries, Singapore, Korea, Haiti. Sino ba lang ang ayaw makialam ni China right now? Opo. Because of course they have their own issues and nonetheless ayaw niya kasi si China kahit aggressive yan hindi nakikigera pa sa ngayon kasi Aha. inaaral pa niya and it's very expensive to wage war. Opo. At saka ang kalaban kasi ni China in the South China Sea hindi naman ganun ka-aggressive din, military aggressive kagaya ng Ukraine na kagaya ng Pilipinas. Hindi naman tayo well-equipped talaga. Unlike Opo. Ukraine na meron talaga silang military build-up talaga na ginawa, no? Modernization program talaga. So, Aha. yun yung commonalities, yun yung comparison and contrast, kumbaga, Mhm. between Ukraine, Russia, and of course, China and the South China Sea issue, no? But and the Taiwan issue also. But how it affects the Philippines, yun yung gusto nating tanungin, no? Definitely Yes. may mga ano rin tayo doon, may mga Filipino overseas workers. Yun naman ang core interest ng Pilipinas, no? Yung mga OFWs natin, apektado sila definitely. But medyo neutral ang Pilipinas kasi nga recently lang natin binild up yung ating best effort when it comes to bilateral relationship with Russia. No, Mhm. maingat tayo. Si Russia kasi nire-recognize niya yung arbitral ruling natin over China. No, so maingat din tayo ang Pilipinas sa ating mga statements over Russia, no? Kasi bago lang uli yung renaissance ng ating relationship with Russia. Pero tingnan natin kung ano pang pwedeng mangyari kasi kung tuloy-tuloy ito, mag-fail yung peace negotiation nila, makikita natin that still big powers or major powers are victorious over small powers, no, or middle Opo. powers. Yun ang magiging asymmetrical relationship na makikita natin. Vis-a-vis, ganun din yung pwede mangyari, no? We should learn from this one. Kaya nga dapat nag-build up ito for the next Philippine president. Kailangan niya continuously to build up the naval and arsenal of the Philippines, no, yung Mhm. military capability niya kasi we should learn from this, no. Kung kaya ni Russia na i-invade si Ukraine, how much more China has the capability to do that to us, no? Parang Opo. ganun yung comparison na pwede natin matutunan dito dito sa mga events na ito. But nonetheless, no, yun yung mga scenarios na pwede nating makita. But if we go beyond that, of course, no, the international community is not yet ready for another war, World no, War which is III. happening right now, no. Although others would claim it as a conflict, Mhm. pero it is still a war kasi ang dami ng may mga Ukrainian scholar colleagues ako na alam mo ang tatapang niyan pero ngayon naiiyak na sila Aha. kasi nga and they really blame Russia and Putin for that, no, kasi nga because of the asymmetrical relationship. Saka umalis na ang masakit doon yung tinitira ng Russia mga civilian, Opo. no, ng May mga mga Russians, no, namamatay. ang daming namamatay saka well in any war naman everyone loses, eh, no, Opo. it's a lose-lose situation talaga. So ang talagang tinitira diyan ginagawa nilang shield yung mga civilian and that is very painful, no. Mhm. No one wins in war actually kasi nga yun yung defense mechanism nila, no, to shoot civilians and damage properties, no. Opo. Sir, And of course at babagsak yung ekonomiya rin. yes. Sir Chester, yung tanong po ngayon Mm. is bakit hindi nagpapadala yung Estados Unidos and yung NATO ng forces doon sa Ukraine?
Ano yung reason? What's the explanation behind this? Technically, hindi pa po Mm-mm. member ng NATO yung Ukraine. Mm. Yes, no, because it would escalate, no? Ang sinasabi ng mga ibang mga scholars natin, the reason why Russia is behaving like that because of the Western behavior and also because of Western countries' treatment over Russia. Kaya nga Aha. siya nagre-rebelde ngayon, no? And of Opo. course, no, they're trying to hone Ukraine to be part of their democratic ideals, no? Kaya Mhm. nagre-rebelde ngayon si Russia, definitely. And secondly, naging consistent ngayon ang US with their policy and pronouncements not to interfere because of Okay. their domestic issues, and of course they're trying to limit their exposure, their interventions, in the world affairs. Kasi natuto sila sa mga kamalian nila, Mhm. based on their reflections. Ngayon si Especially yung European nangyari Union, doon, sir, sa Afghanistan. yes, yes, Can we yes. compare it Oo. to Afghanistan? Right. Yeah, nangyari sa Afghanistan, sa Middle East. And of course, because of budgetary problems din, no? Kasi Opo. hindi na ganun kasigla yung ekonomiya ng Estados Unidos, and they really have to save money for Aha. their people. So At yun naman yung sir, is there a possibility na hindi naman nag-interfere ngayon yung Estados Unidos doon sa Ukraine? Kasi pag matapos sa itong giyera, wala naman sila makukuha kasi that's the point. damage, Oo. destroyed yung bansa. So, walang, parang hindi makakabawi yung Estados Unidos doon sa kanilang gastos. Kasi wala naman silang mapapala doon sa Ukraine. Sira na Pwedeng eh. ganun, pero dati kasi naman dati naman nila pinoprotektahan ang Ukraine because of their interest over Russia, no? Kasi Okay. syempre buffer zone kasi si Ukraine. Kailangan nilang suportahan 'yan kasi kung magkagera man, Mhm. hindi titirahin ni Russia ang US kundi yung Ukraine. Kasi nga kaalyado niya si Ukraine, no? So yun yung interest ng US sa kanila. Yun yung yun yung beneficial benefits na nakukuha ng US with Aha. the relationship with Ukraine, no? And of course, no, pag magkaibigan kasi kayo, most likely na iimpluwensyahan mo rin siya when it comes to policy making, and of course yung cultural norms nila very Americanized na rin sila, no? So yun yung effect niya actually, kaya medyo ayaw ng Russia yung ganun, no? Aha. That's the reason why pati nga yung sa language nila pinapalitan nila yung sa they don't want that yung Ukraine gamitin yung national language nila. So marami kasi isa lang yung pinag-ugatan naman nila no? Mhm. One generic country lang sila. But over that, no, si European Union din ayaw rin makialam kasi nga hindi pa member ng European Union si Ukraine. Okay. No? So magkakaroon ng technicality in case they would intervene. Actually, pag nag-intervene na sila, papasok rin si NATO. Aha. No? So sir, So dapat unahin mo muna, magpa-member ka muna doon sa EU para maging member ka ng NATO? Yun po yung proseso? definitely, Okay. yes, unless na yung yung talagang escalating na yung conflict, no, kasi nandiyan naman yung United Nations, no, yung UN, Aha. and definitely, no, if Ukraine will call for help around the world, Okay. definitely ligado. Hindi ang EU ang obliged yan, kundi yung UN. UN. No. Sir, UN ang obliged. kung dumating na po yung ganong yung time na United Nations na po yung magpapadala ng pwersa, sa tingin ninyo yung magiging desisyon ng Pilipinas? Saan tayo po dito papanig? Well, definitely, no. Kasi hindi pa ganun kalakas ang ating bilateral relationship with Ukraine. Ang meron tayong nag-revive right now is our relationship with Russia. us. Of course, we are still in the pandemic, and also nasa campaign season tayo ngayon. Mhm. That would now depend on the next president of the Philippines. If he Okay. or she thinks that she or he sympathizes with Ukraine, call na niya yun as the president of the Philippines. Pero No? sir, hindi po tayo pwedeng tutulong sa Russia.
So, Definitely. Neutral ang stand ngayon ng Pilipinas eh. aha, Based sa pronouncement ng DFA, hindi tayo makikialam. Ang ating tutulungan lang yung mga OFWs natin na naipit sa giyera. So, yun ang stand ngayon ng DFA natin, no? So, okay. very very neutral and logical, no? Mhm. Kasi wala rin naman tayong mabe-benefit sa pagsama sa giyera at sa ating right now with our current relationship with Russia, no? Opo. Kasi meron lang naman tayo, kaya lang naman tayo lumakas yung ating relationship ngayon with Russia because of the uh, dahil sa paghanga ng presidente natin sa presidente ng Russia, no? So Opo. to put it bluntly like that, no? Pero So hindi naman at po gano'n na closer yung ties natin sa no, kanila no, no. compared doon sa China. Actually, tayo yung nagbibigay ng affection sa Russia over Aha. Russia giving us more affection, no? At Okay. estudyante yung dating yung unang defense attaché ng Russia, no? Ng Pilipinas sa Russia, no? But Okay. the point here is hindi ganun kalakas yung ating bilateral relationship with Russia, no? Mhm. Uh, Merong mga more on military kasi ang ating engagement with them, no? Hindi siya economic but military talaga yung training kasi we are still exploring our relationship with Russia, Okay. no? Kung saan extent. Professor, marami Mm. po yung mga Pilipino, hundreds po sila dong yung nasa Ukraine ngayon. Ano Mm. yung advice po ninyo sa kanila, sir? Kasi meron pong mga nagdedesisyon na hindi na lang po sila uuwi or magta-transfer na lang, lilipat doon sa ibang bansa. Mm. Ano Mm. po yung Well, of course, mas no, mainam for na gawin? safety, oo. Sa lahat naman ng giyera, laging ang unang-una natin yung kapakanan ng ating mga OFWs, no. And definitely, no, um, yung choice din nila to go home or not. But definitely, ang gusto natin is kasi Mhm. gusto Okay. ano pwede mangyari sa giyera escalate. Kasi um, um, giyera, no, depende kasi yan sa atin pera ng leaders. At, Aha. Sige. Napuputol po yung signal natin, Professor. yeah. Hindi natin ma-predict kung kailan mag-e-end yung giyera, no? Definitely. Ngayon, kung pupunta sila sa ibang bansa, of course, no, ang question doon is legitimate ba yung mga papers nila? Mamaya ma-TNT. Lalo sa Europe, mahigpit, especially sa mga European Union countries, no? Yung Mhm. Schengen countries, no? Hindi naman ganun kadali ang paglipat, lalo pag ang lalo kung working visa yan, hindi naman ganun kadali, no? Mangyari baka mapahamak lang sila. So ang the best na advice natin is for them to go home and then um, hayaan natin ang gobyerno tumulong sa kanila at kung walang maitulong ang gobyerno, maghanap uli ng ibang bansa na pwedeng nilang puntahan, no? Dahil ang hirap kasi yung transborder in Europe, Aha. lalo na kung ang visa mo is working visa, no? Mahigpit lalo pag pumasok ka sa mga European Union countries, no? Mhm. Hindi basta-basta tinatanggap sila, no? Ang mangyayari yan baka maging TNT lang sila, no? Or So kung magtatago mm. lang sila doon, sir, baka darating yung araw na mahirap na po yung sitwasyon. Yes. Kaya nga sinasabi natin unpredictable ang giyera, no? Hindi natin alam kung kailan matatapos. Imagine mo yung natin, yung Marawi siege natin. Aha. Months. Umabot ng ilang buwan bago natapos at May saka to after October yun eh. after the war, yung yung economic effect niya hindi kaagad nakabangon, no? So ganun din yung mangyayari doon kung magtuloy-tuloy yan at mangyari na talagang maging major war siya talaga, Mhm. hindi yung shooting war yan, that would affect, no? At of course, no, especially now campaign season, maraming magtatanong diyan and magpapakitang gilas ang mga Tutulong. presidential votes natin. And of course, our current and sitting president yan, gagawa ng paraan din yan para maganda ang exit niya Opo. when he leaves his office, no? So I'm sure they will think something na para makatulong sa mga OFW natin. Okay.
sa ngayon po ay ipinagdadasal po natin yung kanilang safety and may mga umuwi na rin po dito paminsan-minsan. Professor Chester Cabalza, sir, magandang umaga po sa inyo. Thank you so much for joining us this morning. Thank you, Bombo Erlin. Okay, maraming salamat kay Professor Chester Cabalza, isa ka foreign policy expert from the University of the Philippines, Diliman. Wala isa sa mga mga panugyan ninyo man lang, labi na sa mga kauturan nato ng yara sa Ukraine, kay basi mabot ang tiyempo nga hindi na bala mapaktan kung ano ini siya kadugay or maabot ang tiyempo nga kabudlay na gida para sa ila dito ang maghulag kay kwaon na gina ni Putin ang iyang target nga dapat hindi makasulod sa North Atlantic Treaty Organization or hindi sila makapamiyembro. Mapamiyembro sila una sa European Union and then kung miyembro ka na dira, so pwede ka na makasulod sa North Atlantic Treaty Organization. O galing, kahit tanda man niya si Putin, tanda man ni si Puts na niyang intel sa Estados Unidos and naunahan niya. So, ang Russia, hindi man niya magpasugot, nga total, gingastuhan naman lang ni naton, hindi taga di makuha ang Ukraine. Bisan pa nga timayara sa mga negosasyon. Actually, sa bagalang tawagan ni Professor Cabalza, naglapaw na ang Russia sa ng time frame lagyan nila bala sa pagkuha sa Ukraine because gabato man si President Zelensky and mga civilian naman na mismo dito sa may Ukraine. Ang masubulang dere because may mga civilian nga mga nagkalamatay and basi ko mabot ang time pagid nga iban nga mga residential areas. Amo gini ang or target to na balasang missile and rockets coming from Russian forces. Madugangan na pagkidang ini mga collateral damage. So, ang pag-istoryahan ay hindi natin mapaktan kung ano ini siya kadugay. Pila ka rounds of talks ini kaya kahapon or kagabi, oras dali sa aton sa Pilipinas, natapos sa ining first round of negotiation, why nila ginaplastar kung ano mga ginastoryahan na dito. Pati syempre ang mga demands ng Russia, ginaplastar nila sa table and may reaction man sa may part sang Ukraine. Kay why man niya dito ang presidente, no man nabiya pwede, yung ikaw gudyang presidente, ikaw gudyang maistorya. Di pag-istoryahan din naman naliwat before sila magbalik para sa second round sang talks sa masunod ang mga inadlaw. Kung magadugay ini ka na pwede hindi magkinahanglan sa nga duga nga kwarta si Russia and ang forces nila because bisan pangati sila ang preparado. Maubos sagid mo. Maubos ganang imo sa nga bala. And may mga makabawi man diri ang Ukraine because may mga mapatay man na sila nga Russian forces. Ikita nyo, bisa na pagganito ang beauty queen na balas ng Ukraine. Siling yan para ni sa ato na pungso na bitbit katarmas. Para yung magbato dari sa may Russian troops. Pero kung akong tropa sa Russia, hindi ko lang na yung pagkatirohon. No, nga tirohon mo na yung kaya ina sa mga ginapangalang-alang manabalang Russian troops nga kanamogad sa mga patio nila. Because sa sila man mismo magparentihan na yaman lang. Basi karon kon inang pakaisa mo pa na or pakaduha mo kon nano nandira. And ginakangawaan na naton nga basi ni siya ang magdugay ang mga Pilipino mo man isa sa mga makaluluoya dito. That is why ang samtang mas temprano pa ginapanugyan asang mga nagabantay sa ning sitwasyon na dito sa Ukraine nga samtang temprano pa kung meron man ang sang repatriation ng gobyerno kung na pwede nila ma-avail. Kung wala man ang sang problema sa mga papeles nila, pwede man sila makasaylo sa iba ng mga countries. Ang Poland sa mga nagabaton, tikon na draya ang imo yung papers, hindi ka magtago ng tago. Balaw kung TNT, ang makabasar man lang o kung inang allowed, so pwede ka sila makasaylo. Kaya tiko nila to na mo basi maglala ang sitwasyon kag bisa nagatinera sila dito tipating employer nila ang ilang ginaobrahan
o ekonomiya mismo sa nga Ukraine ang pugday na apektado man ang sweldo sa nga mga Pilipino. Impunto alas 9 na sa pagbalikan nato na report na Bombo Franz Andrew Burgos kag Bombo Carla May Defensor delegad lamang sa Bombo Hanay Big Time. Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos
pesos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya, kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad, kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad, kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma, ang Ginoo sang tanan nga panahon. Mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling,
Gado sa 50, idugang mo sa subong nga pulo, mabugat siya katama. Kaya mo na siling nato na bala nga ang mga drivers, hindi naman sila makasensilyo sa salapi, kahit yung subong ang iba na ganito, duwan na balagyan na sa pak balang tag 25 centimos, ti ang igo, ano sila mahimogid nga 13 pesos ang pamasahe. Babo Andrew? Yes, Ma'am Marlene. Sige, Marlene. go ahead. Yes, Ma'am Marlene. No? So, sa sining kay ganyanan, do alos tanan, Ma'am Marlene, hindi na ginimapunggan ang pag-sumpit, no? Kung pag-skyrocketed, Ma'am Marlene, sa presyo sa kung ano man nga sahing sa produkto, Ma'am Marlene. Ang ginatanaw subong, amo ni ang one of the major concern gid subong ang presyo sang gatong, no? Kung ang petroleum products kay Ma'am Marlene, do siyam na ning asod-asod nga pag saka sang presyo sang produktong petrolyo, especially diri sa aton sa Pilipinas, Ma'am Marlene. Kay because nga may natabo paging crisis, no? Dito sa tunga sang Russia kag Ukraine. Kag iban pagid Ma'am Marlene nga mga sirkumstansya sa iban nga mga pungsod nga masiling naton di isa sa mga hatag diri sang major, no? Kung mayor gid nga mga amounts sang petroleum products diri sa aton sa pungsod Pilipinas. So diri Ma'am Marlene naton gin-check, no? Kag kung ano naman ibala ang galakat nga sitwasyon diri sa aton sa pungsod Pilipinas matapos si Ma'am Marlene nga talakay manigani sang nagligad mato nga presidential forum, no? Kaging patigayon sang isa ka media outlet diri man sa pungsod Pilipinas nga kung pabor sa Ma'am Marlene sa sa fare hike pala Ma'am Marlene, no? O kung sa pagsaka sa nga plete, ang iban Ma'am Marlene, ang isang aspirant para si Senator Manny Pacquiao, pabor siya Ma'am Marlene nga mangin magsaka masiling naton magsaka man ang dong kag magsaka man ang pagplete o ng plate sa mga di pasahero nga salakyan, no? So diri naton Ma'am Marlene gin check naman niya sa bayan sa transport group, no? Especially sa Undok, no? Kung naman ng United Negros drivers and operators sa Center Ma'am Marlene, no? Sa pagpanguna man mismo sang ilang Secretary General ay Sir Diego Malacad Ma'am Marlene. So para sa transport group na Undok, may petisyon sa Ma'am Marlene actually nga ginahingyo sa may bayan sa LTFRB nga sila mismo magapasaka sa dugang nga plete bala nga amotong 2 pesos and 50 centavos nga minimum fare, no? O kung dugang nga plete subong kung tanaw nato ang plete hay subong 10 pesos per 6 kilometers or 7 kilometers sina Ma'am Marlene, no? May 10 ka piso sina for the regular fare. Ang subong nagabase man Ma'am Marlene sa mga, for example, kung mga PWDs, trabi nga mga pasahero, syempre medyo discounted man. But Ma'am Marlene rin nila ginatanaw nga medyo budlay gitaklaro, no? Isa ini sa mga talaklaro nila kung paano nila i-address ang problema and concern related sa presyohan ay subong sang gatong subong daan ang diesel ang Ma'am Marlene hindi magnubo sa 60 pesos, no? Ang per diesel per liter daan 61 to 65 pesos na. Amo na nasubong Ma'am Marlene ng presyohan na isang litro sang gatong isa sa mga problema gid sa aton nga mga drivers. Tinagasiling sila Ma'am Marlene nga okay man na ang pag-provide sang public service, no? Sa ang aton nga mga drivers para sa tanan nga mga riding public kag mga commuters. But galing bala Ma'am Marlene ang ilaning binta bala siya sa kadlaw ning pagbiyahe, gusto na lang gid man sa gasolina, no? Kung ipatugong bala nila, plus pagid may boundary, pagid nga hindi man magnubos sa 500 pesos, so ang mga drivers pila na lang gid ni ang mabilin sa ila. Ginatanaw pa daan Ma'am Marlene nga 300 pesos ning ilang nga maiguan bilang malimpyo bala nila Ma'am Marlene sa kadlaw. Nagadepende man sa number of passengers daan. Ito nga kaya sa alert level 1 subong adlaw, no? So wala pa gini Ma'am Marlene na siling gid bala nga base bala mag full capacity na gid ang jeep para na magkita kanina nakita nga sa alert level 2 pa lang to nga gipangkuha ang mga barriers do 100% capacity naman ang di papasero nga sakyan kag wala na ganubo ang plate. We understand naman na Ma'am Marlene kung ano ang ilaning nga mga hibubunot sa ato ning mga drivers kay ang concern nila subong is one of the problem gid ang padayon nga pagsaka sang petroleum products, no? Nga do hindi gid Ma'am Marlene mapunggan kag do hindi gid matapna bala kay ang ilan nga ginahingyo tere nga suspend anay bi ang pila ni ka mga value added tax, no? Nga amo ni bi ang masiling naton nga nagadugang gid sa presyo sang petroleum products sa Ma'am Marlene.
Isubong pila ko ng pangayoon nila, Mamo Andro. Bomborlin sa nagligad itong inadlaw, no, nga ito ningin pakigangutan ang undok, no, sa kay Sir Diego, 2 pesos and 50 centavos ng ginahingyo nila Bomborlin, no, sa LT Power Wala pa Basic. sila, no, nakasubmit na petition. Actually, Bomborlin, within this day, no, ginatinguan nila nga ipalabot dito diri sa atong syudad sa Bacolod sa Mayor Bing kag sa probinsya sa Negros sa kay Gov Lacson ang ilaning letter man bala Bomborlin nga ipadala mismo, no, kapag sa bulig nga malabot ang Department of Energy tuhoy sa presyohan isang gatong, but ang petisyon with this sa bahin sang pagsaka sang plete nga muning 2 pesos and 50 centavos Bomborlin, actually napadala na nila, no, sa nagligad pa nga sinimana, nahatag na nila, but as of now ginahulat-ulat pa nila kung ano gid man ang desisyon ti amo na ganing nga within this month, no, ginalauman Bomborlin before magbulag ang bulan sang Marso base makapatigayon sila sang 5 days nga transport strike. But Bomborlin balantayan pa ina kung magasugot ang tanan be, no, kag inform nila ang commuters kung okay magpatigayon sila sang transport strike, but we know Bomborlin ba sa transport strike it's very inconvenient kina sa kadaysa sa aton, especially ang atong mga kauturan nga nagatrabaho, no, nga sa nagligad tudaan nga arakati sa mga pila ni mga community quarantine status nga limited gid ang pagbiyahe sa lakyan because of sa iba nga mga circumstances kaangay sang pagtaas ng presyo sang gatong. So magapatigayon sila sang transport strike, no, kay ang ginahingyo lang gid nila nga madugangan ang regular fare nga 2 pesos and 50 centavos, which is Bomborlin madangat ini siya sa 12 pesos and 50 centavos na, no, kung tanawon gid naton bi ang matutuod gid ding presyohanay o kun ang plitihanay sa pampubliko nga salakyan. But as of now Bomborlin hindi pa gid na siya sure, no, sa aton nga mga commuters dira another birthday naman, even though to the mga drivers man nga nagaayo gid kag nagapangayo gid man sang attention man sa pila diri ka mga ahensya sa gobyerno nga matagaan man sang atensyon ang ilan nga ginahingyo nga pagsaka sa plitihanay Bomborlin. Okay. Bomborlin, may pahigdiri sa ato ng Secretary General sang Undok nga si Sir Diego Malacad. Actually, kami nga mga driver, monitor kami na. Pero wala kami ka-ilusyon. Ay kabalo kita during campaign period, tanan na ipangako na sa politiko. No? Pwede na nga 6 months ko nga pagpungko, wala na droga. 6 months ko nga pagpungko, wala na sang kaswal, wala na dyan border. 6 months ko nga pag-ubra, tanan nga media, may freedom o information. Di ano natabo subong, kapila na mag-ilis-ilis. Ikasidente na nga presidente kung sinumod daog. But dinti ang ila sila nga interes. Amo itong hambal sa isa ka representative, wala sang itong isa ka presidential ball nga sila niya, ang interes na nila para na sa kapitalista, hindi para sa mga workers katulad na mga driver, tuliban pa. So wala kita yung ilusyon mo dialogue sang Ukraine kag Russia, gamito naman na sang Department of Energy, kabalo kayo ni si Kusi, tama na gid man niya ka-irresponsable nga klase si isang sekretaryo sang DOE. Dapat gani na islan na siya mo, gani kito tungod sang papugi ng bakal pangbuli ni Duterte. Until na wala sila yung statement, nga kabalo kita nga hindi man niya way manirabot sa Ukraine kag sa Russia ang ilisang krudo sa mga gasolina sa Bacolod. Ang aton tani ginayo, while nga nagaginamo, while nga ginaigo kita sa pandemic, ginaigo kita sa audit, temporarily, ang among term sila temporarily, i-hold anay ang 12% na value-added tax sa bilisang gasolina kag krudo. And kung pwede, i-hold anay yung excise tax mga yung train law na almost 3 times na nga inimplementar nila ang 60 pesos nga dugang. Kaya kung nagtawag mo sa market, mag 85 butang na ito, $85 per barrel ang bilis ng crudo na dapat dili sa Bacolod, aralan pa sa 36 to 38. So nga naglambot kita subong sa 54. Tungod na sang VAT, IBAT, ARBAT, ang value rin tax, excise tax, train 1 kag train 2. Buti mo na ang naghatag niya sa doon, ang gobyerno, hindi ang Ukraine kag ang Russia. So dapat muklat na nga itong gobyerno tani na mag-protect siya sa mga katulad namang mga driver nga nag-servisyo sa pumuluyo. Kaya kung wala kami, hindi ba nakakato ang tao sa merkado, hindi nakakato sa downtown. Kag wala nagagulong ang ato ng ekonomiya. That's why ang ato mayor nga demanda, amo na, suspension sang 12% na value-added tax kag ang excise tax. And kung hindi nila makaya,
na demand kami nga dugangan sang 250 per head per first 4 kilometers ang pilipihan nato. Ting sakit na pamatian mga 250. Naka-submit na ta position paper dito, no? Kada karong adlaw i-submit ko ni kay Gob kag kay Mayor Bing ang amon nga sulat para dito sa reiteration na sumpong kay Secretary Cusi in hoping before sang campaign period matagaan na ni justice. Kaya kung hindi matagaan justice, papatigayon kita sa nagkalain-lain nga forma sang protesta para mapabadyag sa local government kag sa national government kamayara sa sektor nga apektado tungod sining kira sa kaisang gasolina, sa kaisang krudo. So kung hindi mo masolve ang problema sa pagpanubo, mapasaka kita. Kaya hindi man na pwede nga ang driver mabakal siya gasolina kasi ihatag yan ang yung servisyo sa pumuluyo. Nakaon man yung driver, may pamilya man hindi niya pwede nga ibaliwala nila kaya hindi niya katulad sa simpo ni Tarzan. Nasa simpo ni Tarzan niya ang slave, ginabakol siya, wala siya ginaswelduhan. Wala ito gagawad permit, wala ito gabayad franchise, wala ito lisensya. Slave ito yan, subong yung slave nila. Pilipino kita, may franchise, may permit, gabayad na taxes. So kabahin kami isang Pilipinas kag hindi kami pwede disregards. Okay. Pero Sir Diego, subong sa imong estimate, may pila ka mga number of jeepneys ang nagapadayon biyahe? So, bangod sang kabalaskugan sa sininga gobyerno, ang out of 7,000 plus naton nga mga unit, partikular lang yan sa Bacolod, ang bilhin nila di mga almost 3,887 na lang sa mga jeepney. So, ang tricycle nato mga moro de sara na nga sa 7,000 na. Kaya tungkol sining programa, bala nga duso butong, nga laptop nga to nga presidente, nga modernization program, during 2016 pa na hasta subong wala kabalasang asahan kung anong gid lang programa. Ang iban sina wala na nag-renew, no? Iban gani kung pa-scrap na. Kisa kay emosyonal man ang mga tag-iya kay iban sina bata klato sa abroad. Ang iba nagbaligya Carabao, nagbaligya Talamnan, nagbaligya sa propiedad para kamakal sa latyan. Dasong gabuhon lang sa sininga gobyerno. That's why kinalaton tagit mga inaktibo sa Dalano, no? Magpakita sa aton nga kinamatarong kay nagapangabuhi ang proseso. Kag gusto naton legal tanan ang aton nga himuon. So out of 3,857 ka jeepney, 7,000 ka mga tricycle, magkapatigayon kita sa mga huglag protesta para ipa-indicate dito sa Metro Manila nga mugos na Pilipinas nag-react sa sinisaka sang krudo. Okay, Mo Andrew, dito sa Metro Manila dito limagidya. So, bali, ang ila, na-file na nila ang position paper sa Department of Energy, ilang inaya, Mo Andrew. Requesting kung pwede, isuspend lang anay ang implementation of excise tax. Correct, Bomberlin. Pero sa nagligat tong ila pagit yung kinahingyo nga magdugang to sang saka plate. Ito nga 2 pesos 50 centavos as of now, Bomberlin. Ila pa ning nga ginahulat-hulat to kung hisugtan gid man ni sang LTFRB. Bomberlin no? So kung magdayon gid man dugang naman nga plate. Galing as of now hulat-hulat sila sa amuning desisyon before mag-end nga bulan sa Marso magapatigayon sila sa transport strike, no? Hindi pa rin papaktan, Bomberlin, kung ano gid man ibing nga mga grupo sang o kung asosasyon sang mga jeepneys o kung mga dipasero nga salakyan ang mag-upod sa ila, no? When comes sa kumadayon gid man ang nasiling nga transport strike, no? Kay subong normal man actually, Bomberlin, ang biyahe sang aton ng mga dipasero, mga salakyan, mga jeepneys rin naton. Nati pa dayon magyapon ning ilay ang pagbiyahe diri kag subong gani do sobra nagigani sa 70% na capacity sang mapwede nga makasakay, no? Even though nga alert level 1 kita kag masiling nato bingi duay pagit nakapagwa gid sang executive order diri sa Bacolod in related sa biyahe sa mga dipasero. But as of now, Bomberlin, padayon lang gid gyapon ang biyahe kag puno anay na gid subong ang mga dipasero nga salakyan, but still 10 pesos gyapon ang regular fare sa mga jeepneys. Bisan din mga ruta diri sa syudad sa Bacolod, Bomberlin. Kaya kung ang 250 idugang mo sa 10 bala nga subong, actually yes. Ang 10 pesos subong wala na ya taripa, Bomboandro. Correct. Konsiderasyon lang ina para sa mga driver sa balang apektado ang number sa ilang mga pasahero because sa may COVID pandemic.
Ti subong Correct. gani halos new normal nagkikita mo Andro. Yes, Bomberlin. Tinutok na ang mga jeep. Mm. Ti siguro Correct. makabawi-bawi naman na dira mga drivers. Yes, ako gani. Tikon 10 plus 250. Hindi ka naman actually masinsilyuhan isang salapi mo Andro. Well, madlagan 12 pesos na lang gid. May mo nga 13 na gid. Okay. Correct. No, 13 pesos na lang. Ti ang salapi nga sensilyo mo, iatag mo na lang na sa driver, no? So, tayo mo na bala Bomberlin, ti kung magsakagid man, be. Jutay na lang ka subong nga nagtago pala sang sinentimo sa bumuandro. Correct, Ken. Sa mga tiyangin, hindi mo man ganhin mabayad. Hindi mo na mabayad. Kung mabayad, Correct, kung Bomberlin. nagapangyamid, balang nga nagadaho, no? Pero sa mga mall, why ganaya problema? Oo, pwede gid. Sa mga groceries, Bomberlin, gina-counted gina ang percents bala or percentavos dira, 0.75, 0.25 or 0.5 centavos dira ang arabi sa imo dabing bill dira, no? Kung ang imo nga resibo da. So dapat bayaran mo lang. Unlike sa mga jeeps, 13 pesos para wala na bala Bomberlin problema sa salapi nga sensilyo. Yan wala na galing, no? Gina-ano lang gid man ginasapol pag ni Bomberlin sa pila ka mga hensya sa gobyerno kung madayon gid man, no? Kay Bomberlin sa muning chimpo dancing 10 pesos, medyo mulubugat na gani sa aton. Ibido nga wala ni siya tuod sang sang taripa gid ba lang legal nga taripa gid Bomberlin, no? 10 pesos ito ibubun. Ano lang ni sa tawo no? Kaluoy na lang gid sa aton nga mga drivers. Kung magdugang pag gid ni kag kumaubrahan gid man sa taripa sa LTFRB nga mapatak gid ang 2 pesos and 50 centavos nga dugang sa regular fare. Well, another naman ning problema. So, sa mga commuters, Bomberlin. Makatol naman yung ulo na to, no? Mga alot naman tayo, Bomberlin. Technically, gani mo Andro, pwede ka lang ijaga kawayan o show mo. Kaya nga, hindi ka mabay isang driver so nakaway ng taripa ang pulo. However, aton niya pasunaid naman lang bala sa driver nga nagbuhay ng numbers ang mga passengers nila. Isang tilikda na yung mga binulan, pero subong, okay na gidya. So base pa lang Bomberlin. Balik sa normal ang kanabon isang ilang mga pasahero. Correct, kid. Kaya base pa lang yan magbalik bala sa 8 pesos. Okay lang na kung matuman ang 2 pesos and 50 centavos. Madlagan siya 10 pesos and 15 centavos rabing bayad o kung ng regular fare. Well, it's okay, kid, no? But maglagan 12 pesos, 50 centavos or 13 pesos. Well, that's dugang naman ang burden sa ito nga mga riding public, Bomberlin. Okay, sige. Thank you, Gate. Bombo France. Yes, Bomberlin, para sa pagpangalagay sa Bombohan ay Big Time Minis Bombo France, Sandro Borgosa. Para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo. Madamang salamat kay Bombo France, Andro Burgos. Panatayan na tayo na sa may hearing, pati kayo na sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kay ila nakadepende sa ila, nakasandig sa ila kung napila ang desisyonan or pila ginang aprobahan. Ang saka sa pamasahe sa mga public utility jeepney. Kaya tingin na pangayo sa mga 250 tikon mag 13 pesos sa nga to na pamasahe medyo mabulubog atagin man. Kag tanan man na kita nag-suffer. Tanan man na kita ang nag-agunto sa ning pagasaka sa presyo sa produktong petrolyo nga nagresulta man sa pagasaka sa presyo sa mga balaklon. Nagsaka man ang numero sa fire incidents nga na-record diri sa ato na sa may syudad sa Bacolod. On the other hand, Banwa, sang bulan sang Enero kag bulan sang Pebrero subong nga tuig kun ikumparar sa parehong period unang 2 ka bulan sang tuig 2021. Kay nagapa naganghaw-ngaw ng mga fire trucks diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Ini ang kabahin sang awareness campaign sang Bureau of Fire Protection sa mga pumuluyo nga likawan na ginaton ang ining sunog kay kung malabayan na kita sang sunog halos sa tanan nga ginapundar mo nga kagamitan wala gid sang bilin. Magros gid lamang kung matap na dayon, mapalaw dayon o kung magabot ang mga bombero, tinaya inigida mo na yakadako ang damage. But kung totally burned ang imo sa nga balay, ang imo yung mga napundar nga mga kagamitan na
ubuson ginalabo na sang kalayo. Kumusta ang statistics sang Bacolod City Fire Station? Bombo Carla May Defensor sa report. Kamin. Yes, Bombo Arlene. So sa data sa Bureau of Fire Bombo Arlene compare 2021 mayara akon mataas ang data subong Bombo Arlene kon ang nagluntad nga sunog diri sa syudad sa Bacolod Bombo Arlene. So mayara sang 53 ka mga nagluntad nga mga sunog diri sa syudad ng Bacolod Bombo Arlene. Pulo diri ang structural Bombo Arlene ang pinakadamo diri ang mga grass fire Bombo Arlene. So amo lang na ang nagpadamo Bombo Arlene ang nagpadamo ang taas sa data sang sunog year 2022 Bombo Arlene. Kaya ang 2021 ti ara pa sa mataas nga level ang sang COVID status ang syudad sang Bacolod Bombo Arlene. So amo na ang rason kung mayara iya sang manubo nga data ang year 2020 kaga year 2021. So ang year 2022 ti kalabanan diri grass fire. Sige, nagligadaan na ang aton sininga na experiencean Bombo Arlene pertigid ka init diri sa ato ti madamo sa nga mga calls nga may mga grass fire nga nagluntad. So ang sa sunog naman niya Bombo Arlene sa mga structural ti mayara lang sa nga pulo nga na record ang Bureau of Fire. So sa February meron sang 27 ka total ka mga nagaluntad nga sunog diri sa syudad sang Bacolod. So mayo maligani Bombo Arlene kaya dutay ang nagluntad nga sunog diri sa syudad sa Bacolod. Pero ang may pinakadako diri nga total nga damage Bombo Arlene amo ang bulan sang Enero. Ati edala na diri ato balang nagluntad nga sunog sa may area sang Barangay Mandalagan Bombo Arlene atong upholstery. Do na sobra 5 million ang damage sa nagluntad nga sunog. Way labot dito sa may upholstery ti ang tupad nga isa pagid ka building na sunog man ato ti natupok man na totally damaged man ang tupad nga building sa upholstery Bombo Arlene. So amo gini ang may pinakadako nga data sa subong nga bulan o kun sa bulan sang January kag February Bombo Arlene. So nagapanugyan ining si Chief Inspector Rodel Legazpi sa Pumuluyo Bombo Arlene. Last year Karl pila Bombo Arlene sang last year bilang na record. So sang last year Bombo Arlene ati mayara lang sang madutay nga record Bombo Arlene. So ang 53 subong nga tuig di bala? Yes Bombo Arlene. Oo, sang last year wala. Last year ati mayara lang sang year January mayara sang 4, then ang sa February Bombo Arlene mayara sang 5 nga nagluntad nga sunog diri sa syudad sang Bacolod kag madubo So, man 9 lang ya. total. Yes, oo. Tutay lang ya kag mayara lang sang mga 40,000 ini Bombo Arlene sa January ang total damage. Then sang February mayara sang 964,000 nga worth sang damage na sa nagluntad nga sunog year 2021 January February nga bulan Bombo Arlene. Sa February naman niya at year 2022 mayara sang 27 nga total sang sunog, then nagdangat sa 2 million worth sang damage Bombo Arlene. Dako-dako gawa O gani Bombo Arlene madako-dako pero kalabanan diri mga grass fire di mayara kung kaisa nga mga structural Bombo Arlene nga dako gid ang damage kay tungod sa mga gamit pala nga panggamit sang aton sini nga mga kauturan sa ila sini tagsa-tagsa ka mga panimalay kag sa ila man tagsa-tagsa ka mga kompanya Bombo Arlene. Amo na nga gapanugyan gid si Chief Inspector Rodel Legazpi nga ila sini nga mga salaksakan bala kaya mo gini permigid ang mga rason sa nga sunog. So dapat hindi pag i-octopus ang ila sini nga salaksakan. Dapat duwa lang o kung isa lang ganun mas mayong nga duwa lang gid Bombo Arlene ang pwede lang makasaksak, hindi ang madamo ginabala nga mga salaksakan. So para mangin safe, hindi mangin overload ang salaksakan Bombo Arlene. Ti amo man sa mga friends makagamitan sa panimalay kung wala sa tawo ti dapat kasaksong gid ini
kag mas maayo gani off na lang ang main switch no para wala ka sang kabalakan gid nga na off mo gid o kung nakapas gid ang tanan nga mga nakasaksak kag dapat mayara gid sang nga istoryahan gid sang pamilya sa isa di kabalay Bombo Arlene nga kung diin ini sila pwede makagwa kag didto ini sila pwede maka-exit no kung may magaluntad nga sunog sa ila sini nga panimalay Bombo Arlene. So Bombo Arlene pamatian dala nato no ang pahayag gikan kay Chief Inspector Rodel Ligaspi. With regards to the fire incident that transpired as to January and February 2021, we have a total recorded of 10 fire calls for January and 11 fire calls for February of 2021. Out of that 21 number of fire calls, a total number of fire calls, we have only 9 structural fires, structural fires for 2021. As compared to 2022, for January, we have 53 total fire calls and 27 for February. But out of that number, we have 10 structural fire in January and 11 structural fire in February. So a total of 21 structural fire. So there is much difference in 2022 as compared to 2021. It is because siguro of the number of fire incident transpired, especially on the grass fire, and rubbish fire, and also forest fire, So, in which we observed that in 2022, nag-elevate ini siya, So, nagsaka, But in terms of structural, so we have that small difference, sa Considering ang 2021 is part pa na siya sa pandemic kagang alert level sang that time is mataas pa. Do nga ining 2022 nag-amat-amat na subside kag nagnubo naman ang aton nga alert level, and then may ara na sang medyo mahalog para sa aton nga mga sa aton community kag then ang Bureau of Fire Protection padayon nga nagakampanya gid nga hindi kita magsalig-salig kag hindi gid kita nga mag-lower sang aton nga guard kay kabalo naman kita nga delikado nga may magluntad nga sunog sa aton nga lugar, especially kung dikit-dikit ang pamalay So with that siguro maging padayon kita siguro nga sundo naton mga ginapaalinto or mga pahanumdom sang aton nga otoridad sang aton Bureau of Fire Protection para ini makabuligid sa aton nga mga pumuluyo So kung sa aton nga mga panimalay amon gid nga ginapahanumdom permi nga dapat mag-andam kita So yung mga bagay nga simple things nga ginahatag namon to remember para sa aton nga mga panimalay nga kinahanglan ay sang aton nga mga electrical appliance kung wala na naton ginagamit i-shut off gid naton ini kag i-unplug para malikawan naton ang sunog. And then aton man siguraduhon nga ang aton electrical appliances wala ini nakaangod sa octopus connection. So Pabot silingon madamo siya ang isa ka outlet madamo sang appliances nga nakaangot dira sa iya. So mag-maintain lang kita siguro sang 2 gangs or duwa lang ka outlet sa diin nga amo lang na ang maximum nga pwede nga isaksak naton dira Hindi naton pagpadamuan sa isa ka outlet kay amo ina nga ginatinunaan kung kaisa sang overloading At the same time, aton man sikyaron kag i-check nga ang aton nga mga outlet or ang iban pang electrical connection sa aton nga balay kag ang aton appliances is wala sang lost ends or wala sang lost connection. Kay amo man ina kun kaisa nga nalinan sang spark kag mahimo man nga masunog Aside from that,
ang mga common nga makita naton sa balay is kung magluto kita, so kinanglan naton nga sikyaron, no? Kinanglan naton nga hindi pagbayaan. Kay te amo ini ang ginahalinan man masami, no? Nga may magluntad nga sunog. So siguraduhon naton nga especially kung gagamit kita sang kahoy or sang uling nga ibutang gid naton pag i-secure gid naton nga antes naton bayaan bas-on naton ini or ibutang naton sa lata, no, ang uling para nga hindi na siya mag-rekindle pa. And then kung may ara sa katapo sa aton nga balay nga panigarilyo, kinanglan gid siguro nga hindi kita magpanigarilyo in bed, no. So kung nagahigda na kita kag hana na kita nga matulog, hindi ginaton ina pag put into practice nga magpanigarilyo kita. Kay base malipatan naton nga matungtong naton kag pwede man ini halinan sang sunog. Kag magagamit gid kinahanglan sang ashtray, no, kun gapanigarilyo kita. Aside from that, ang isa pa gid ka nakita namon nga kun kaisa may times nga naga-brown out, no, sa aton nga panimalay. So nagagamit kita sang kandila, no. So dapat ining kandila nga igamiton naton may candle holder gid siya. Or nabutang gid siya sa isa ka secure nga lugar o sa tulongtungan nga bisan matumba pa ini hindi siya mag-create sang sunog sa sulod sang balay. And then amo muna siya ang mga most common, no. Ang may ara pangilan-ngilan, no, nga nagagamit kita sa mga malayo nga lugar, no, nga wala kita dayon sang baklad bala sang mga fuse ay ginagamit naton sa pag-ilis kung maguba ang fuse nato, no, sang aton nga main switch. So ang ginahimo kun kaisa ginatamper naton, no. So ina nga butang gina-discourage ni Bureau of Fire Protection ina, no. Butsilingon kun ang aton nga circuit breaker kun ang aton nga main switch nag-trip off, no, butsilingon may problema na ang aton nga electrical system. So ang aton himuon dira magtawag kita sang qualified nga electrician kag ipa-check gid naton anay ang aton entire nga electrical system sang aton nga balay. Kay kun aton padayonon nga ipilit nga pasigahon gyapon ang aton suga gamiton ang aton electrical system, most likely magaluntad gid ang sunog, no, or may matabo gid nga sunog. And then isa ka bagay nga ginapanumduman namon sa aton sigurong nga panimalay, no, magahiwat kita dira or aton patigayonon nga tudloan ang aton nga membro sang aton pamilya, no. Ginatawag ni namon actually nga sa acronym nga EDET, no, exit drill in the home, no, nga sa diin aton planuhon nga i-train or aton istoryahon ang aton katapos ang aton pamilya nga aton i-identify ang aton nga mga exits sa aton nga panimalay kag ang aton nga mga kabataan iupod naton ina sa drill, no. I-identify naton ang aton nga area sa gwa nga sa din dito kita matabuay or dito kita makadto sa oras kami matabo nga sunog, no. So kinahanglan may ara kita nga safe evacuation area, no, para nga itudlo naton at ina sa aton kabataan nga every time nga may matabo nga emerhensya or sunog man sa aton nga balay, amo ina ang aton nga i-mindset sa ila, no, kag amo ina ang aton nga obrahon para masigurado naton nga mangin safe kag makagwa sa aton balay ang aton nga mga himata or ang aton mga pinalangga sa kabuhi, no. Kag amon gid ginapahanumdom nga hindi naktani naton pagbalikon kung may malipatan kita sa sulod sang balay, no. Kay ina mga factor ina or ina mga experience naton nga sa diin may mga nagakadisgrasya tungod nga sa pagbalik nila hindi malikawan magtako na ang kalayo kag mabudlay na or ma-fire trap na sila sa sulod sang panimalay nila kag mabudlay na magwa, no. Kag mabudlay man para sa aton mga rescuer, especially kung bag-o kami sa sina nga lugar kag wala sang nakakita sang tao nga may nagsulod. Amo nang aton nga recent experience, no, sa aton tong call nga ginkantuan nga may ara sang nakakita nga may nagsulod pa balik dito sa area, no. Ang intention is to rescue sang may nabilin dito nga tigulang, no. We are happy nga natigayon man
kag madamo sang lusot-lusot dito sa ina nga lugar. Kag we never thought nga nakagwa sila dito sa piya ka end, no? So amo ato ang ginhingagaw sang aton nga rescue force, no? Sang aton nga SRF, Special Rescue Force, nga para masigurado nga ang tao nga nagsulod sa kag nagbalik sa iya nga balay is aton mabuligan, no? So we are happy nga wala man madisgrasya, no? So amon ginapahanumdom nga hindi naton inapaghimuon, no? Tagaan naton sa opportunity nga mag-abot ang katapos ang aton Bureau of Fire kag obrahon nila ang ilang nga trabaho, no? Kay kon gakooperar ang aton mga tao kag ang aton pumuluyo sa during sang conflagration o during sang fire call, mas madasig kag mas madali naton ini nga makontrol kag mas madali naton nga mabuligan nga matapna naton ang sunog kag matapos ang hemerensya. Okay, Bambo Carl, delikado ginatuwa din ng dako na balang kalayo. Abisan gamay pa ganing kalayo pero magbalik ka pa bala sulod sang balay. Mabutang ka gida sa peligro. So unahon gidanay ang kabuhi kay ang property samtang buhi kita makita inayan naton kag mapatindog liwat. Yes, Bombo Arlene, masortihan na kung kaisa, Bombo Arlene, no? Kung safe ang imo, sini nga pagwa kag kung mayara ka pa maagyan sa pagwa mo sa isa, bika balay nga nasunog na, Bombo Arlene. Kung wala na gid, matrap gid ikaw sa sulod sang balay nga nasunog, Bombo Arlene. Amo na pero yung panog yan, nga kung dako na gid ang sunog o kung bisan gamay pa da nga nakagwa ka na, hindi ka na lang gid magwa kay basi kung matrap ka pa sa sulod, amo pagid ang mabudlay, Bombo Arlene. Banadara ko may mga ido bala dito nga nabilin or mga pets nila bala, Bambo Carl. Hindi na nila pagbalikon. Amira gani ko dira ka pa mabutang sa Rimalaso bala. Amo gani Bombo Arlene, amo na gani kung kaisa, no, ang ginahambal man nga kung may mga sapat hindi na lang gid bala paghihigot gid didto gid sa sulod sang balay at mas maayo kung dira sila butangan sa ila sini nga balay-balay sa gwa sang balay para at least if in case, Bombo Arlene, nga mayara sang sunog wala ta man ginapangayo at least ini sila ma-save man kag mapagwa sa ila sini nga mga hawla o cage, Bombo Arlene. Kaya na meron sang caravan ang Bureau of Fire Protection. Opo, dari mga volunteer fire brigades and kapolisan man ato, no? Naglabay sila dari sa studio, kaina. Yes, Bombo Arlene, no? So madamo man sa mga nag-participar kagaina sa ginpatigayon nga caravan nga motorcade, no? Sa nga dili lang. Sabong nga bulan na isang Marso, ginaobserbar ang Fire Prevention Month, but kabaya pa nga adlaw-adlaw is Fire Prevention Day, kaya kasubo gid kung nakita ang mabiktima o kung nakita ang masunugan. So kung na pwede pa man lang nga masituit nga ining extension wire magalakat or maggwa sa balay, i-unplug agad. Kung na kaisa pang-unplug na nato ng mga devices o kung appliances nga naka-plug dra sa outlet o sa may extension wire, pero why siya naton ginakaka. So kakason gid pati extension na wire sa may outlet parang safe na safe iban pa nga mga bagay nga makatugas sang kalayo nga mo ni ang mangginatunaan sang sunog. Impunto alas 10 na sa aga, kolabos na ng aton nga tiyempo diri sa pagpangalaga isang Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bomboharay Saudo. Dirigid lamang sa matutuod nga numero 1. Upna na kitabwas sa maman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Arlene Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo!
Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio